patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ari ka man tagoy. Makusal ko, Kap. Kung hindi ako magsala, si Albina naman ang kontra mo ay. Wala ka gan magsala, Kap. Imagine ka pa, nagbakal ako sa iyasang pinakas, kag nga akong kwarta 1,000 nga bilog. Ginsinsilyuhan ako iyasang 5 pesuson 5, kag ang iban may buho pa. Amo na nga jutayan lang malupog si mataan sa kabugaton sang sinsilyo niya. Gani ang gusto ko, Kap. Ibalik niya sa ako ng 1,000 ko. Kaya ibalik ko man ang iya pinakas. Alo. Pero suno sa iya, Kap, hindi siya. Kay man no return, no exchange ko, no? Aba. Pero anay ka tagoy, anay ka. Bakar ka gidlang pinakas, sagid ka 1,000 kwarta mo? Di wala ko sinsilyo, Kap mo. Amo lang ang pinakanubo ko nga kwarta. Kay man ang ibang dolyar. Agay. May ako nagapang baylo, dolyar si Barikuson kay. Sa iya ako mapabaylo. Ote, ano gusto mo nga matabo tagoy? Ina gani, Kap. Gusto ko bawion mo sa iya nga kung 1,000. Kag ibalik sa iya ining iya mga sinsilyuhon nga 5. Ti kon hindi si Abi. Kag isa pa, sinsilyo man ina? Agay. Piliton mo siya, Kap, eh. Oh. Ti ina gani, hindi gani magpasugot si Albina. Kay ti no return, no exchange man ayhan. Ang buot mo silingon, Kap. Hindi ka gali mo kapilit kay Barikuson nga ibalik ang akong 1,000 nga bilog. Ay, tagoy ang maayo pa siguro. Daloon mo na lang ini sa bangko kag ipa-deposito mo dito. Sa sina, makapili ka pa sang pulos bag-o nga kwarta. Kag isa pa tagoy, inang sinsilyo nga ina, kwarta man ina gihapon.
gali. Mayo na kap kay balanta. Sige lang, may eleksyon pa man. Oh, Tring, makadto ta bala sa balay sang akon pakaisa nga bag-o lang ginkasal. Mano tato mo nang? Mamunsyon? Tapos na ang punsyon. Uti, mano tato? Mang Lingling. Ano? Ay makahuluya na yamunang. Bisan matuod nga interesado ako, pero makahuluya na ya. Kay man, mga babayi kita mo. Ahaw Mang Lingling kita. Babayi man kita. Hindi na sila magduha-duha nga buhato naton ina. Man mga inosente kita yakon tulukon mo. Na, amo ning balay sang akon pakaisa nga bag-o lang nakasal. Uti, hindi ta magsaka. Diri lang ta sa idalom Apang kun matalupang dan kita, kundi masaka ta Sinuna? Ay, amo na ina. Kas ako ina. Karoon na lang, kapoy pa ko. Uy, amo inang husband sang akon pakaisa. Kapoy siya sa ano? Sa dugsing Gang, batihan na lang. Batihon? Piho ka? Oo, gang. Mantring-tring. Amo na ini. Amo na ining nasiling nga hublas nga kamatuoran. Naara. Uy! Apaw kada ko sang itlog mo pa. Itlog kag suriso? Busog na ko sini. Diin ang mayo man. Prituhon ko ang itlog mo kula gaon. Lagaan na lang ga. Para minus mantika bla. Taas nga daan ng akong triglyceride. Tring, uli na lang ta Dali na Talagsalangin lang tamang lingling. Palpak pa. Cha, may ibalita ako sa imo. Ay, ano ina oray? Ay, may rapist karon nga nagalagaw. Kag bisan ang mga bata, ginarip niya. Ha? Ay, wala pulos ang rapist niya ina oray. Bata lang galing ginaisga niya.
ma-rape sa akon? Mayo kung hindi siya mag-ampo. Testingan ko lang kung ano gid ang abilidad niya, uray. Kinahanglan nga maluwas ko ang mga bata, uray, nga hindi sila ma-rape. Bisan amo na lang ng akon bulig, uray, Amo na lang bulig ko sa akon isig katawo. Padudlaon ko mga animal nga ripes nga ina. May adlaw ka kay Pas. Uy, ikaw gali, Pedrito? Maano ka? Ma-challenge ka naman? Ati, uho ka kay Pas eh. Year 2022 na subong. Kag base kon amo na ining akon nga lucky year. Abaw, lucky year. Bueno, sugura na naton, Pedrito. For example, may isa ka mayor. Ti 3 ka bulan kag matapos na lang ang iya nga termino. Sang hinali lang, nanaog ang pahibalo nga suspendido siya sa sulod sang 3 ka bulan. Ang pamangkot, Pedrito, amo ini. Ano ang buot silingon sang pahibalo nga ato? Kahapos nga pamangkot. Fire out na siya eh. Correct. 3 ka bulan na lang nabilin nga termo. Ti 3 ka bulan man ang suspension. Ti kundi do pariho na lang ang fire out na siya. Ugaling kay ti para medyo may class, isiling na lang nga suspension. Correct ka naman. Ti ko na mo, mahimo na ko nga makasugilano sa imo anak ka si Vicky? Hindi pa. May isa pa ka pamangkot nga nabilin. Ano pa nga pamangkot man? Nga agin suspender pang amo nga mayor. Kay total matapos naman ang iya term. Basi may sala siya eh. Ano ang iya sala? Ambot. Kita mo? Hindi ka man gihapon makasabat? Gani, Pedrito, hindi ka man gihapon makasugilanon sa akon anak nga si Vicky. Di, pwede ka na makapauli. Ay, lain to yung pamangkot, haw? Saan no abi ako makahibalo kung anong sala sang mayor nga ato? Ay, daw lain ang umpisa sang tuig 2022 sa akon, haw? Bag-o pa lang gani, pierdin ako. Pero, hindi Amo na ning tuig nga kinahanglan, makabalos na gid ko kay Kakaypas. Amo na gid niya. Ay na lang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan. Hapon mga kabombo pagulungan ng Pangol. Tapos subungan daw no, Sabado nakikayun na ang opening salvo sang Grupo Progreso. No, kay matapos kahapon nagsugod ang local campaign no kag ginpangunahan man sa ilang grand caravan kahapon. No, ng grand caravan dito sa diri man sa palibot sa pila ka mga dalunon diri sa syudad sa Bacolod. So kung checkeron to nato ng sitwasyon ko pod sa patrol kay Bobo Carla May Defensor. Kung ano na di ang lakat sa ilan ning caravan man no paglibot diri sa syudad sang Bacolod sang Grupo Progreso. So this time para sa piyak linya si Bobo Carla May Defensor. Bobo Carla, good afternoon. Please come in. Sa Bombo Andrew, so duwagid no ka grupo ang subog nagpatigayon sa ila sini nga caravan kag ang ila sini nga opening salvo Bombo Andrew. So ang grupo po Asenso Bombo Andrew ti nakatigayon na ini sila sa ila sini nga caravan. So gikan ini sila sa may Bangga Pepsi Bombo Andrew. So dito ini sila nag-assembly kag dito ini sila sugod sa ila sini nga caravan. Kag mag-end ini sila sa may Paglaom Sports Complex Bombo Andrew ti kagaina sang agaya tinag-ano na ini sila yan no nagpatigayon sang ila sini nga misa sa Lupit Church Bombo Andrew. Sa susubong ti maanan gid naton ang dalan Lacson nga medyo matulo traffic bangod man nga nagapatigayon sang caravan ang Grupo Asenso Bombo Andrew. So ang ila sini nga end do liwat sa may area sang Paglaom Sports Complex Bombo Andrew. So sa Grupo Progreso naman Bombo Andrew tigin checkyer naton ang tatlo ka mga areas nga ini diri magikan no ang mga kandidato nga ara sa linyada sang Grupo Progreso Bombo Andrew. So ini nag-assembly ini sila sa may area sang Rizal Mabini, Gatuslao Galo kag Evangelical Church Francisco ako na Evangelical Church Rosario Bombo Andrew. So amo ina ang mga tatlo ka point areas sa Grupo Progreso Bombo Andrew. So far wala pa ini sila yan nakapatigayon sa ila sini nga caravan Bombo Andrew. Ti kagabi no nagpatigayon man ini sila sa ila sini nga caravan. So another caravan naman ini sila sa subong nga adlaw Bombo Andrew. Kagang ila sini nga end point ko na ila sini nga last nga padulungan diri sa area sa Public Plaza Bombo Andrew. Kag makita diri naton sa area sang Public Plaza nagapatigayon na ini sila sang mini concert no do may may mga performers may entertainment naman diri Bombo Andrew. Same man sa area sang Paglaom Complex may patigayon naman to ini sila nga entertainment ban para sa mga nagasuporta sa Grupo Asenso Bombo Andrew. Diri man sa Public Plaza Grupo Progreso. Yes, Bombo Andrew. Dungan kitang duwa ka mga Bobo Carla no? Ka mga local groups diri sa aton. Kung saan pabala mo ni ang mga rivals man subong no? Tay may puti, may pula. So sa bugos nga Bacolod sa Bobo Carla, nagapandabuda mo duag sang puti kag pula. Yes, sakto gid Bombo Andrew sa lantaw gani naton dito sa area sang South Putian. Diri sa may central mismo sang Bacolod, sa tunga mismo sang syudad sang Bacolod, pulahan. Bombo Andrew. So nakita ko. Sa mga videos yun din nga ginapasa Bobo Carla. So kamusta ang inyo dira nga pag-obserbar sa sa vicinity within sang center sa Bacolod, especially dito sa Bacolod Public Plaza. Sa palibot na kamusta Bobo Carla? Puro pulahan. So far sa subong Bombo Andrew medyo tulutawhay ang dalan siguro tapos na bala ang caravan sang Asenso dito kay ekspektaron naman naton nga magutok naman ang alagyan bagod nga wala pa naka-caravan no ang grupo sang Progreso Bombo Andrew. So far sa subong do okay pa andiri sa area mismo sang Public Plaza sa tubang mismo sang Cathedral Bombo Andrew. So dugay-dugay ati ari naman no ang mga
Grupo Progreso naman, Bombo Andrew. Okay. So subong So Bombo Carla tidra subong sa ding kabugani sa tubang sa simbahan no, sa katedral no. So sa inyo dira sa may likod dira sa may LCC ng eskwelahan sa likod sa katedral. Doon may nakita ko Bombo Carla nga dugadag sa mo ng mga pula. Yes, oo. Kay isa na dira sa ila sining point area Bombo Andrew no. Ati ang tupong sining lagyan Rizal Mabini nagbutang man dira sila sa point area Bombo Andrew kay ti matunga no ang mga kandidato sang ang mga politiko kandidato sang Grupo Progreso matunga ini sila. So apat ini no sa tatlo ka areas tag apat ini sila ang maagi dito kung dito magikan Bombo Andrew. So wala ta kabalo kung diin ini si Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran kag si Attorney Atayde Bombo Andrew mag-upod. Yes, oo. Wala kita kabalo no kung diin ini sila yang tatlo basta ang ila sini nga grupo ito nga ini nila sa apat Bombo ako na tig apat ini sila sa tatlo ka point area sa Bombo Andrew. This is sa is ni kabilog daan ang konsihal Bombo Carla sa Grupo Progreso. No? 15 ini sila tanan. Okay. So bali all in all 18 ni sila gali Bombo Carla no. So ang grupo asin so gali amo na ang 16 ang mga all in all tanan no 16 sila ya. Yes, ang grupo Asenso, this is ini sila kabilog and then ang Grupo Progreso, yes, Bombo okay. But Bombo Carla, kamustang reaksyon dira sa mga supporters sang Grupo Progreso dira sa inyo dang pagpangusisa? Ang ibanda sa pag-obserbar naton sa paglibot gina naton kayna sa patrol. Ang ibang temprano ba Bombo Carla may mga launa gani ara na nang iban nang ilang mga reaksyon dira nga grabing init. Abogid gani Bombo Andrew no kagaina no sa paglibot naton diri sa may area sa public plaza madamo na sa mga pulahan ang nagpadulog diri Bombo Andrew. So far may ara kita may makit-an no nga mga tables sa dalong sa tables Bombo Andrew may ara sa mga containers ang tubig. Kaya mo ni subong ang ila sini nga ginapalagtag kag may ara man sa mga grupo Bombo Andrew nga nagahatag sa pamahaw mga tinapay diri sa mga nagatambong diri subong sa may area sa public plaza Bombo Andrew. Okay, so within the downtown area na lang ginigali Bombo Carla kay sang nagkahapon tedo amotoy ang dumalawi gidya no? Doon naglibot gid sila sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa aton sa Bacolod no? Padulong man dira sa may Bacolod Public Plaza. Pero Bombo Carla subong ti ano na niya opening salvo gid niya no? So may mga events na may mga programs na sila. Subong sa Bacolod Public Plaza may mga lokal local talents dira subong mga nagakalanta dira, nag-entertainer sa atong mga supporters. Yes, sakto gid Bombo Andrew no, may mga talents na ang diri subong sa may public plaza, local ini Bombo Andrew no, local. And then sa area naman niya sang Grupo Asenso, ini sila do sa information naton, yara si Bamboo kag ang banda sang Silent Sanctuary. Do idol mo man Bombo Carla? Bombo Andrew. Do idol mo man Never mind. Pero ang imo da subong mga observation dito sa may preparasyon sa Grupo Asenso to no sa may Paglaom Sports Complex Bombo Carla basi ma-break ang record nila ni Amo na ato sini nga checkeron Bombo Andrew no kay kita nagagather man kita no sa information nga gikan mismo sa ila kung pila ka bilog ang mga supporters nga tambong man Bombo Andrew no. So hibaloon ini naton kung pila ka mga supporters ang ara sa PIA kag sa Grupo Asenso and then kung pila ka mga supporters ang ara sa Grupo Progreso Bombo Andrew to sa jagin ni kay kagaina sang nagakaravan ang Grupo Asenso ti ara sa kilid man dala no ang Grupo Progreso Bombo Andrew ti kada labay sang kandidato ati sa jagi Bombo Andrew. Ano lang no hasta lang bala sa sugilanon hindi lang gid bala maglabot to physical lang gid bala. Well, we understand man Bombo Carla kung ano kainit ang politika diri sa Bacolod, no? Ang duwa ni ka mga grupo ali pa sa una Bombo Carla, no? Nga mainit kaya basta magabot ang local election o kunang local campaign diri sa aton. Di man sig ano na lang gina nang paindis-indis na lang kagpadamo-damo dira sang supporters Bombo Carla. Sakto gid Bombo Andrew no. Ini ganiti wala naman niya kitaya sa may mabatian yung mga sugilanon. Mansig saot sila Bombo Andrew. Tiamo na nang nami no? Yes, total syempre ano na lang nimo
take it positively na lang gini bala Bombo Carla, Yes. hindi na lang ibla nila pagpadalma ng politika dere. Eh, siyempre, after sini abyanay naman na sila liwata. Sakto gid Bombo Andrew no kay ti matapos niyang eleksyon. Abyan na man sa gihapon ang tanan Bombo Andrew. Tiyan mo na no reminders man sa aton sini nga mga supporters hindi gyud pagpadaluman kiti may kanya-kanya man yan no nga desisyon kung ano ang pagabutuhon kag kung sino ang ila sini nga butuhon Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla, nang update lang kamo dira from time to time no sa mga events dira. Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew, gikan diri, ini si Bombo Carla Mida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo salamat kay Bombo Carla, may defensor live sa patrol dito, especially sa Bacolod Public Plaza. Matapos gindulon sa ato ng sitwasyon subong hapon no sa nagapadayon no nga selebrasyon sang o kuna pa opening salvo no sang Grupo Progreso kag sa piyak naman tuyo ang Grupo Asenso. Time check, 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 4 sang hapon mga kabombo. Padayon kita sa mga paborito ninyo nga drama. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 ka pamusod sang pader, naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ila mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa provincial jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nakibot kid ako sang ginpakita ni Attorney Cruz sa akon ang mga laragway nga kuha ni Ramon Del Pan. Kag suno pagid sa iya, si Ramon Del Pan ang nagasto sa akon kaadlawan, nga ginsaulog ini sa hotel. Kag amo man sa akon scholarship sa iba nga pungsod. Kag pati man sa akon pagtrabaho sa newspaper. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Siyang nagbayad sa hotel nga to. Nakahibalo sinang imo amay? Nagapamatok si Carlos. Apang wala siya sang mahimo. Wala mo makilala ang imo amay sang nagatubo ka pa. Apang nagabulig siya sa imo pagtuon. Amoy nang ila kasugtanan sang imo daddy nga si Carlos. Hindi. Wala ko makahibalo sina. Wala gid makasugid sina sa akon si daddy. Ang matuod, nagapamatok si Carlos nga gastuhan ka ni Ramon. Apang makabuhat gihapon sang paagi si Ramon, nga matagan ka sang bulig sa imo pagtuon. Nakahibalo ka bala kung nga ang nakasulod ka sa trabaho mo subong sa newspaper? Ang imo amay ang nagrekomenda sa imo. Ano? Oo, amoy nang matuod. Likom lang ugaling ina. Palangga ka sang imo amay. Naginbilin ka niya sa akon. Gani hindi ko ikaw pagpabayan. Amoy nang rason kung nga aginasugid yo sa imo ang tanan. Attorney, salamat kid. Wala ako maghuna-huna nga amo gali sinang natabo. Wala gid ako maghuna-huna. Salamat kid sa imo, attorney. Ari ang garahe. Kadako sini nga pagkagarahe. Kag siling ni Danny, mapili lang kuno sa salakyan diri si Madeline. Siguro kada isa sa ila may salakyan gid. Sari-sari ang kulor sa mga auto diri. May pula, may violet, may itom, may gray. Apang daw wala sang puti nga salakyan diri. Abi sa unan. Wala gid. Wala gid sang puti diri. Pareho sang puti nga salakyan nga naghandom sa pagpatay kay Madeline. Kag nakalambot ini tubtob sa akong rancho. Apang may mga utod pa si Madeline nga wala dito kay na. Nagbakasyon ko no. Siya iyan ang tagiya sa puti nga salakyan
Siya ay han? Anong siling mo? Makadto kita sa isa ka beach resort? Nga Napatod ko nga ato dito si Kari, ang kamanghuran nga anak ni Ramon Delpan. Kag kung hustong akong panagupnop, siyang nagapanag-iya sa puti nga auto nga naghandom sa pagpatay sa imo. Sige. Malakat kita. Apang diin ang beach resort nga ina? Isa lang ka beach resort ang nabalaan ko nga ari diri, ang Punta Bulalo. Dito kita makadto madilin. Kag sinong makapakot, basi kun husto ako. Rox, amo na bala ining Bulalo Beach Resort? Oo. Hasta diri lang kita. Hindi naton pag-isulod ang atong salakyan. Makilala nila kita. Sige. Kuhaon ko nga akong kalo. Kag masulod kita. Rox, tanawa, ang auto nga puti. Atong auto nga naglagas sa akon, tubtob nga nakaabot ako sa imo rancho. Gusto. Aris siya. Kagang nagadrive sa amo nga auto. Sa mga tinion nga ato amo si Kari, ang kamanghuran nga anak ni Ramon Delpan. Siya gali? Siya galing naghahandom sa pagpatay sa akon? Nagkadto kami ni Rock sa Bulalo Beach Resort. Kag nakibot gid kami sa makita namon ang puti nga auto nga among naglagas sa akon. Gani nakapatod si Rox nga si Kari ang kamanghuran nga anak ni Ramon Delpan, siya gali ang nagahandom sa pagpatay sa akon. Sa pagpatayin ko pagid? Siya? Siya gali nagahandom sa pagpatay sa akon? Madilin, tulo ka. May nagapakadto sa auto nga ina. Isa ka babae kag isa ka lalaki. Si Oli ina. My God! Kaupod niya si Kari Delpan? Anong buot silingon sini? Ano? Ato, nagsakay sila liwat sa isa ka auto. Kag hindi na puti. Ani ka? Amoy ng auto nga nagdisog sa imo sa kanala. Amo gid na. Rox, ano aton buhaton? Sundo naton sila. Magbalik ka sa auto. Oo. Dali ka. Ato na sila? Basi kung hindi na naton sila maabdan? Wala ginaton sila mabti. Rox,
Nagapati ako nga nagbalik sa mansion si Kari. Kag isa pa, kapoy na ako. Luyag ko anay nga magpahuway. Ate, sige. Mabalik anay kita sa rancho. Maliso ako. Oh my God! Rox, madulugan na yung salakyan. Oo. Kadamo sa mga reporter nga nag-istambay sa imo rancho. Kag may TV pa. Ayhan, nabalahuba ng balita. Nga ikaw, anak ni Ramon Del Pan sa luwas. Hindi pa ako handa nga mag-atubang sa ila. Mabalik kita sa hotel. Ate, sige. Mabalik kita dito. Ginusisa ni Rox ang tanan nga hilit sang hotel. Pati ng sulod sang kabinet. Kag amo man ang jutay nga kusina. Madel, wala kasang dapat nga kahadlukan diri. Maugali. May pakikitaan na ako. Makikita ako sa boss ko. Nagsiling ka nga suspendido ka pa? Matuod din ha. Apang basi kung mapasugot naman silang mabalik ako. Nga wala pa matapos ang suspension ko. Kulang kuno kaayong tao sa presinto. Kakinanglan nila ako. Sige ha. Mabalik lang dayon ako. Ato na siya. Nasuspended siya. Kay may sala siya. Kung ano nga sala, amoy nang wala akong mahibalaan. Maligo anay ako o galing magtulog. Aring banyo. Masulod ako. Ba? May naglaksang puwerta? Kag may nakita ako nga tao sa espeho? Oli? Di. Na-corner niya ako. Ano ba lang ihaboy ko sa iya man? Aring shampoo nga nahikapan ko. Ihaboy ko ini sa iya. Oops! Ba? Nakalikaw siya? Wala siya maigo? Wala sa may makabati sa imo. Ang boyfriend mo. Nakita ko sa gwa kaupod sa mga pulis. Oli, mahambalan naton ini. Mahambalan naton ini sa korte. Butigon! Oli? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, naakig sila ni sang makahibalo siya, nga kuhaon siya sang iya iloy, kag pabantayon sa iya mga utod. Gani ginsulong niya ini, kag nagbato siya sa iya iloy. Sa pagpadayon ko pagid,
hindi ka magtaha sa akon nga iloy mo? Nga ahaw, talahaon tahaw. Talahaon bala inang iloy nga may bana na, nagupod pa sa iban nga lalaki? Talahaon bala na? Hoy, napilitan lang ko yung magpakasal sa amay mo. Naging paagin niya ako sa pakusog. Ote, ano yung labot ko? Basta hindi kuya magkilala si mo nga iloy ko. Kag hindi kuya paghimo ang yaya sa mga bata mo. Sala mo na iya, kay gindamo mo gid. Kag hindi ka man lang kabalo magbantay. Hindi man ko gusto nga magbata. Ugaling ti, nabili ng kondom sa sulod mo. Kundi na dugangan ang mga manghod mo. Wala ka gid bala sang buot nga klase sang iloy mo? Ano na, Clara? Amo nagaling bata mo? O pabayaan mo lang na nga ginasabat siya ka? Tampaabla para madunot ang baba. Ano? Tilawan mo lang tampa sang baba ko Kay tanawon ko lang kung anong matabo. Nagani ka mo? Hoy! Hindi ka na magbalik diri ha! Bastos! Kamu yung bastos! Diyos ko, nga ginhibo mo inalan Basi kung dumtan ka sang bana di Clara. Nga dumtan nila ako. Tilawan lang nila Makabatas man siya maghimo sinasakon. Matapos nga ginbayaan nila kami ni Dade. Kuntani, wala mo na lang sila ginsapak. Kay basi kung anong buhato nila sa aton. Wala kuya madlok sila Hindi lang bala magkabalaka. Nagsala gid sila Ato si nanay kag ang bana niya Nagatulod sila sang kariton para nga magbaligya sang ila frozen foods. Tanawon ko lang kung may magbakal sa ila. Tanawon ko abi kung anong matabo. Ay, Suki, ari na kami Ari nang gin-order mo sa amon nga frozen food Isa ka dosina nga hotdog, kag 5 ka dosina nga chorizo. Ay, miga. Sorry lang gid ha. I-cancel ko na lang gin-order ko Kay wala man sila sa may mabakal sa amon. Ha? Nga wala sa may mabakal, how? Ikaramit silang baligya namon nga frozen foods. May naghambal sa akon. Nga ang inyo kuno karne hindi karne sang baboy, kundi karne sang ido. Ha? Sino? Sino nang hambal sina? Binutig na niya. Nahisa na sa amon. Clara, nakaibalo na ako kung sinong nagpalaptas ang istorya ngayon Sino? Sino pa? Kundi anak mo nga barumbada? Anay ka gani? Kadtuan ko siya sa bunggid. Lani? Ikaw gali, Nay? Ngagin pala pa mong istorya ng amon frozen foods, karne sang ido. Wala ko yung makambal sina. Ikaw lang nagadumot sa akon. Ikaw mismo mapatay sa amon sa mga utod mo. Hindi mo kuya anak. Kag wala ko yung makahimo sina. Clara, kung hindi ka makatag sang leksyon sa anak mo, ako matag sang leksyon sa iya.
Dunuton ko ng baba niya para magrespeto siya sa aton. Tilawi lang! Aba, kaisog sa imo, no? Agoy! Kasakit yung baba ko nga gintampa mo? Nan, Animal ka nga klase sang lalaki ka? Hindi mo ako bata! Ori man ang imo ay! Hala, Victor! Bigyan gabot siya nga patalom sa iya kilid. Tilawi lang! Tilawi liwat nga tampaon ko! Kay istaran tagid ka mo yan sa bilibid! Oh, nga naguntat ka? Hadlo ka? Victor, bayaan na lang naton siya. Anon ta na kay ang mga ulihing tubo subong, mga bastos. oo man. Ati gang, dali na gang. Malakat na ta. Man, naglakat man sila. Mapauli naman ko Pero, urasan na gid ninyo. Mabalos gid ako sa inyo. Ginkadtuan ni Clara kag sangbana niya sinisilani kag ginsukmatan bahin sa ginpalapta sini nga sugilanon nga ang ila baligya hindi karne sang baboy kundi karne sang ido. Naakig ang bana ni Clara kag gintampa silani. Apang nagbato ini sa pagpadayon ko pagit. Ginakulbaan na gid ako sini kay Lani mo. Sige gihapon ang baid niya sa iya nga Indian target ho. Ha? Ano niyang iya nga Indian target how? Indian targeton ko nun niya ang bana ni Clara. Kay man gid tampa siya. Kag naglubag gid kuno ang iya nga ulo. Ay ang gago nga klase sang lalaki. Bata, patulan niya. Lani, apo, kung ano man ang buhaton mo, kalimti na lang ina. Kalma lang balala. Self-defense lang niya. Pero hindi maluyagan ni daddy mo ang buhaton mo nga ina. Para kay daddy, ang buhaton ko nga inila. Itimalos ko ang iya kapigusan. Dako ganing aton perde, Victor mo. Kung sino man ang nagpalaptas ang istorya nga ini, magabayad gid siya. Sino pa? Kuning bata mo gid ni nga babae Bong wala sang huya nga bata. Suplada. Bong. Ba? Pinaglagtok sa aton na to? Nabatian ko man? Wala, Victor! Nagdabadabang aton na to! Hindi. May nagsunog sang aton balay. O Diyos ko, ang mga bata, pagwa sa balay, nagtalbo na ginang kalayo. Malagyo kita, Victor! Wala na kita sa balay, Victor! Mano na lang kita siniman? Wala gisang huya ang bata mo nga to. Wala gisang huya. Pero wala kita sang pamatuod. Ang mayo pa, mapaulit na lang kita sa Bicol. Hindi, siling mo. Makakuha kita sang kwarta sa Iloy sang bana mo, hindi bala? Wala pa man to na bakal ang balay. Gani, mapaulit na lang kita sa Bicol, boss, ah. Ate, sige ah.
Lani, nasugata ako kaina ang iloy mo. Nagasakay sa taysikad, pakadto sa terminal. Mapaulit na lang kuno sila sa Bicol. Ay, nga alahaw? Visit kuno ang lugar nga ini. Sila gid yan nato ng buisit. Pero, sino ayan ang nagsulog sang ila balay? Basi ang murto? May... Ay, salamat. Wala na si Clara kag ang pamilya niya. Wala sila kabalo. Nga ako ang nagsunog sa balay nila. Oh, ara si Danny. Hi, Lani. Ara siya. Nagapalapit siya sa ako, no? Pao, kagwapo na sa iya ba? Apang wala ko yan naluyag siya. Wala kita ko maguna-una nga nagwapa ka na gid ba? Ako man, Danny, kamusta nagali ka mo ni Charlie? Wala na kami nga doon ni Charlie Nga ahaw, anong natabo? Amot basta ginbayaan niya lang ko. Siguro, wala ka pa nakapapaltak ay. Amo na nga ginbayaan ka ni Charlie? No, nakapapaltak na kuya. Ati, very good Lan, pwede ba ako makapamasyar sa inyo balay? Wala ka mahadlok nga bunon ko liwat ikaw sang bulpen? Ay kapaladyok mo lang gihapon sa imo mo. Hasta subong kalog ka man gihapon. Amo tuod ya, ikaw gihapon ang love ko. Matuod ka, Danny? Loves mo pa ko gyapon? Nag-promise ko sa imo nga love ta ka forever. Wala ko malipat sang forever mo Forever sa kagago mo. For your information, Danny, naghinulsol gid kuya nga naghatag pa ko sang tsimpo sa imo. Ang forever mo nga daw hapon nga natunaw. Dira ka nagkani. Ginbayaan niya ako? Danny, puchong! Salamat. Salamat kay nabakal ng aton balay. Makapadayon na kita sa pagpabulog kay daddy mo. Kag makapadayon ka naman sa pag-eskwela mo. Oo man la. Maeskwela ko liwat la kag matutom na ko. La, may field trip kami gali. Field trip? Oo la. Malibot kami sa iban nga lugar. Kag dason, para nga makita man namon ang pangabuhi sang iban nga tawo diri Amo gali ina? Oo la. Madula gali ako diri sang isa ka semana la. Si daddy la ha, hindi nyo gid pagpabayan. Oo apo Isa pa, maayo naman si daddy mo. Siya na gani ang nagapaninlo sa balay. Kung masako ako sa jutay naton nga karinderiya. Oo la Hindi ka magkabalaka la. Kay kung makatapos na ako sa akong pagtuon, malakat ako sa iban nga pungsod la. Kagdason, makuha na kita sang kabulig. Agud nga hindi na kamumabudlayan ni daddy sa pagpaninlo. Oo apo. Basta maghalong ka ha? Oo la Mapauli man ko dayon Hindi nyo gid pagpabayaan si daddy la ha. Bisan ano pa ang matabo. Bye la. Ato na siya. Nga nga daw sa ginakulbaan ako sa ginpangambal niya. Pareho ba lang nga nagapaalam siya sa akon? O Diyos ko, ipalayo man sa katanagman ang akon apo. Ipalayo man. Mayong adlaw, ma'am? Pulis ka? Ano ang aton, sir, pulis? Amo balay ding balay ni Lani Hermoso? Oo. Amo ini. Ako ang iyalula. Nga atani, sir, pulis?
May dala ako nga malayan nga balita, ma'am. Ha? Malain nga balita? Ano ina? Si Lani Hermoso, isa sa mga napatay sang engkwentro sa tuwa sang rebelde kag sa mga alagad sang kasuguan. Ano? Sir? Nagsala ka na siguro? Ang akon apo, nag-eskwela. Kag wala sa diri subong tungod nag-field trip sila. Nagsala ka lang siguro sa imo ginasiling, sir? Ang bangkay nila ato subong sa morgue. Kadtuin na lang ninyo siya. Kadtuin ninyo para nga makuha ninyo ang bangkay niya. Hindi! Hindi ba to, Dina? Hindi ba to, Dina? Hindi! Hindi! Lani! Apo ko! Lani! Kasakit ba tunon sang kamaturan? Daw halos ikamatay ko. Kaginhibian kong kamatayon sang akon palangga nga anak. Nakahibalo ako nga sa piyak sang iya kalamharon. May ginatindugan siya nga prinsipyo nga husto. Ang wala ko lang ginsaligi, nga isa lang nilang akon anak sa inaway, bisan isa ini kababaye, kag wala sang hinalungong sa amo nga butang. Kag bangod sa natabo, ginamonitor sang Panguluhan ang mga estudyante, agud nga ang natabo sa akon anak, hindi na masulit. Hasta na lang diri nga akon pagsaysay, tob-tob sa liwat, Dear Diary, Naldo. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!